Madasig kag mahapos makita ang mga impormasyon kag balita sa social media. Apang kun hindi verified kag wala sang basihan, nagatuga ini sang panik kag pagpamahog sa mga netizens. Antes pasahon, patihan kag ipalapta, panawagan sang Department of Health 6, siguraduhon nga verified o kung nakumpirma sang otoridad ang impormasyon. Ang aton nga social media, mayara nga hindi maiwasan na may nag-release sa not validated na information. So karon to, kung ang mga tao mamati sa not validated information, nag-cause naman is sir sa mga panic, no? Kaya nagapati sila sa false report. Aminadong DOH-6 nga mabudlay tapnaon ang mga social media accounts nga nagapalapta sang sala nga impormasyon. Gani dako ang mangin papel sang publiko nga tapnaon ini paagi sa pagsiguro nga tanan nga impormasyon intsakto antes nga i-share o kung i-post sa iya mismo social media account. Hindi kita kita rely solely sa media. Ang verified media at validated na information is from the Department of Health. Sa subong nga ginaatubang sang kalibutan ang pamahog sang COVID-19, dapat mas mag-aligmat ang publiko sa tanan nga sahi sa ginakuhaan sang impormasyon. Ilabi na nga madamo ang mangin negatibong epekto sa pagpalapta sang sala nga impormasyon. Upuod kay Cirilo Rinduque, John Sala, 1 Western Visayas.